This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Peanut butter for sale. Pinasa ining sabor sang peanut butter bangod ini ang mapaeskwela sa lima nila ka mga student scholars. Aton kilalahon ang grupo sa likod sang nagahimo kag nagabaligya sining produkto sa sining episode sang Baganihan. Sa mga merkado man o kon grocery, hindi madula ang peanut butter. Nangin palang habuan na inis ang kadamaan ilabi na sa mga nagaremedyo general. Pero nakaibalo-bala kamo nga ang mabakal nga produkto nangin pamaagi man para makapadayon sa pag-eskwela ang lima ka mga kabataan. Ang first year criminology student kasi Marvin Ibanez, isa lang sa lima ka mga mapalad nga napaeskwela sang Ambit Organization, isa ka grupo sa mga volunteers sa Negros Occidental. Dako gid kata mga bulig sir kay ila naman gid ako parang akon mga kalaston sa eskwelahan. Akon nga budget. Even though hindi man gid dako katama pero dako gid siya nga bulig kay kung pangitaon ko na ng income iyawan ako sa pangita mo. Suno kay Don Lorente, founding member kag presidente sang Ambit. Sang mag-igo ang COVID-19 pandemic, nabuhinan sila sa mga donors kag sponsors. Gani napaminsaran nila ang maghimo kag magbaligya sang peanut butter sa tag 200 pesos agud makapadayon sa pag-eskwela Sunday Marvin kag ang apat pa ka mga student scholars. Nang hindi lang sila maga-enjoy sang manamit kag matamis na peanut butter pero actually maka-sponsor pa sila sang isa ka scholar. Sa ila bulig nakatapos sa high school Sunday Marvin kag karon nagasige eskwela sa kolehiyo. Apat sila naga-college na. Ang isa sa ila naga-eskwela criminology, ang isa naga-eskwela agriculture, di ba? Kag ang duha sa ila naga-eskwela bilang education. Kag ang isa yan ng elementary pa lang siya. So sige man naamon nga suporta sa iya nga makagraduate siya sa grade 6. Kami siya no kay naga-support man kami sang isa ka local nga woman entrepreneur nga taga diri sa Bacolod. So do ka give and take gani nga ginabuligan siya namon tapos kami man in return ginabuligan niya man. Kag kanami gid sang iya nga innovation bala sang iya nga product how kay ng peanut butter siya nga may cookies and cream. So do ka added value man. 2018 sa main kabahin sang volunteer group si Marvin nga isa ka student leader sang Uybico National High School sa Banwa sang Hinubaan. Pagpanagat kag panguma ang palanghabuyan sang iya ginikanan. Iniagod man mabuhi sila nga walo ka mag-ulutod. Super gid kabulay kay sang elementary ko pamugod. More on pa ang mas damo pa ang absent kaysa sa eskwela. Tungod kay wala sang gasto. Kaya ang pamilya man daan, wala man sang financial. So, gini mo makontat para na pagkaon. Istorya ni Marvin na agyan niya nga magserbe bilang kabulig sa mga balay sang iya mga himata. Kinanglan pa managat para maka-eskwela, mamugon. So, bisan din na lang ko naka-star nga balay. Nga nagsigay ka man eskwela, nga wala kayo nagkuntat. Kay kamo nag-focus ko sa akong handom mo kay wala man guro tao nga nagagiman sa hindi kalisod. Ang iban gani guro sobra pa sa akon. Ang pagpursige ni Marvin nga makatapos eskwela, isa sa mga nagduso sa mga kaupdanan ni Don para mabuligan siya sa paglabot sa iya handom nga mangin abogado. Doon na materialize balahaw ang imo nga handom nga magpadamo sang mga
tawo nga pwede mangin community leaders. Kay sa amon nga nakita sa amon mga scholar subong, nag-excel gid sila ya sa ilang nga pag-eskwela. In fact, mga nag-graduate sila with highest honors. Grabe, do kabugat gid sang ilang nga mga liog sa kadamo sang ilang nga mga medals. Si Don isa kaanay international volunteer sa Nepal. Istorya naman ni Don 2015 sang nakaluwas siya sa nagluntad nga linog. Basta doon nagadalagan ko sa hagdan, nahulog ko. So doon isaman ko to sa mga doon na ipit bala kay do mga pila pa ka days ko na rescue. Nagdesisyon siya nga magbalik sa probinsya agud nga mabuligan ang iya mismo mga kasimanwa. Sa times gali nga do may kinahanglanon kabalahaw, dapat i-welcome gid ang mga tawo nga makabulig sa imo kay hindi mo na siya makaya nga ikaw lang isa. So amo man na siya ang akon nga approach sa mga kabataan, ang pagpadako sang kabataan kinahanglan sang community. Nagatrabaho man karon si Don bilang guidance counselor sa Negros Occidental Language and Information Technology Center o CONULETC. Ang pag-volunteer nagahatag man sa akon sang sense of meaning bala kag value sa akon nga kabuhi nga hindi siya mabayluhan or hindi siya ma-reward sang any man nga monetary nga reward. Upod sa iban pa nga mga volunteers kag sa bulig man sa ilang mga donors, nagsugod sila pagi sa notebook distribution para bisan paano mabuligan ang mga kabataan sa pag-eskwela. Ang barangay Sangke sa Hinubaan, kundi nagapuyo si Marvin, ang unang nalabot na Daydon kag sang ambit. Halin sa 50 ka mga kabataan, nagalabot na karon sa linibo nga mga estudyante ang ilan na buligan. Paagi man sa mga notebooks kag school supply gikan sa ilang mga donors. Ang una gid nga ka-inspire sa ako nga family. Ang amon status sa amon kinabuhi. Kag ang mga naagyan. Kag ang ka-inspire gid sobra sa ako na ang ambit. Nga man. Kaya tungod sa ilang nga ginahimo sa pagbulig sa mga kabataan, sa pagpa-eskwela, sa mga donors namon, kag sa mga volunteers nga wala gid natak-an sa pagsuporta sa ambit, madamo salamat. Sige-sigihon ta lang ang pagbulig sa mga kabataan kay sila nabi sa ulihi ang mangin adults nga pareha sa aton. So kung insyakto ang pagpatubo ta sa ila, insyakto man sila nga mangin adults sa ulihi. Para sa grupo nga ambit, pinaagi sa edukasyon, madamo sa mga Negrense ang makatibawas sa hangkat sang kapigaduhon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.